Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, Pizza 13 na bulan sa Agosto tuig 2020. Anano ang aton daydayon nga mga isyo para karon nga adlaw. Sa Sabado, mandatory luwas sa aton sini fish mast dapat magsok-sok gid sang fish shield. Hindi ka pasakyon sa salakyan kung hindi ka kumpleto. May fish mask ka na, may fish shield ka pa. Ari pagid. Madugangan kay ang bag-o nga mando ni Labor Secretary Silvestro Billo III nga kinahanglan magsoksok gid sang face shield, magluwas sa face mask sa tanan nga mga empleyado sa ila sini mga opisina sugod Agosto 15. Siling ni Billo sa Agosto 15 kinanglan kompleto gid ang isoksok ninyo. May face mask ka na, may face shield ka pa. Amo ni bag-o nga protokol karon nga ginpalayag kag para kuno nga hindi kita malatnan sang COVID-19 kay ang kontaminasyon kuno o transmission hindi lang limited sa ilong, pwede man sa mata. Amo ini ang ginaproponer subong sang Interagency Task Force, pero gaayo sila. Nga ining face shield gani ang mabakal ang employer. Ang silingon sa opisina may ara employer nagapanag-iya sa isa ka establishmento komersyal o himplo abi dire sa Aksyon Radio ang management ya
amo ang mabakal sini. Totalnya, one time lang ni. Isa malang kapag bakal. Hindi man siguro mabukat kita para sa mga nagapanag-iya sa establishmento komersyal kag subong man management. Kag kon wala sang masunod kag hindi pagsundon ang health protocol, hindi ikaw pagpasugtan nga makasulod sa inyo obrahan o kon opisina. Tiyan mo ni, hinanglan halong kita. Kaya hindi kang papasudlon sa imo trabaho, sa imo opisina, sa imo ginaobrahan kung hindi kompleto. Kinanglan pagsulod mo, may face mask ka na, may face shield ka pa. Pero sa amon, guro sa radyo, ambot kung may face shield, gambal pa ta. Pwede pa, no? Bation, no? Pero hindi daw robot at ingutin, di ba? Napulo pa. Plastic na siya mong. Di subungan niya may face mask kita. Do, mulubudlay magambal. Ambot kung may face shield kita kung anong gawa sa tingog. Hindi daw robot. Hindi man, mayo man. No? Okay man, no? Basta hindi man do duwende. Nakadlaw na lang ni, bro. Sakto, ah. Ako ya, ang tanan nga mando kon para sa ikaayong lawas, sunod ko. Wala ko yung reklamo, kay para man na sa aton tanan mo. Kung gaanda bang isa, hindi malatnan ang upod mo. Hindi kita maurot, kaya hang pila naton ka mga autodo sa mga establishmento komersyal na kalaurot na, gina-lockdown na, igoon ng isa, igo sila tanan. Tiyan mo ni, Amando, tandaan nyo ha, pizza 15. Hindi ka mo pagbatonon sa inyo lobrahan kung hindi kompleto. May face mask ka na, may face shield ka pa. Klaro? Oh. Kung hindi ka magsuksok, hindi ka pagpasudlon. Okay man na? Amo ning mga mando, subong nga bago, mga pagsulundan nga bago. Wala man tayo perdiyon na. Sundon talang ni, kay kadelikado. Imbes nga manaog ang COVID-19, gasaka. Siya gagasaka, gadamo, nga gadamo. So, ang tanan ginahimo para, nga bisan paano ba, siya mapunggan ang pagdagsa sa COVID-19. So, tanan kita, upo da, pizza 15, may date kita. May face mask na, may face shield pa. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Di mabakasyon gid. Si PhilHealth Insurance Corporation President Executive Officer Ricardo Morales. Sa piyak sa aligasyon nga korupsyon sa ahensya. Kahapon, siling ni Morales niya ti nagapaidalom ako sa chemotherapy bangod sa lymphoma. Kung sa bagay, kung ginakimo ka, mabudlay gid man. Nagtuhaw lang ining balakian ni Morales sa magtuhaw ang isyo sang korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Kisa maluoy ka man siya mo. Kung pamatian mo siya niya, ginsunod ko lang ang abiso sang doktor nga kung luyag ko mag-ayo, kinanglan nga magbakasyon ako. Gulpila siya na bakasyon sa maliskubrihan ang iskandalo kag korupsyon, aligasyon sa sulod sang amo nga ahensya. Di sa semana, bakasyon na siya, samtang nagapadayo ng hearing sa Senado. Pero antes siya nagbakasyon, may ginpitik siya nga subilanon. Amo ini ang dapat padalman sang Senado. May mapya kuno sa sulod sang ahensya. Kag ang miyembro sang mapya, mga mataas nga opisyal sang PhilHealth. Tuod ni, aber, kay ikaw nagiman ang ginsintro. Ibulgar na lang, pinanglawag yung ngalan, di ilang taon ta, kay may bag-o man nga palukpon si Mig Subere.
manami ini pamatian. Katah nga mga miyembro sang PhilHealth sundon ta ini. Kay amo ini ang kabuhi naton para maiban-ibanan ang balaran sa kamalahalon sang hospital. PhilHealth ang ginadangpan. Di kon maputo tikoy ang PhilHealth, igo kita tanan. Action Radio, Philippine Standard Time, lasay 52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Ga-monitor ako kahapon, daw ginakulbaan ako sining problema sang regional hospital. Ginakulang na. Kung pamatian ta, si Dr. Julius Drilon, niya kulang na ang amon medical worker. Bangod inigo sining halit sang COVID-19. Amak mo, sisintatanan ka mga medical worker sang regional hospital ang ginakwarentina. 33 tanan ka hospital personnel ang nagpositibo sa Cagao. Isa kagatos ka staff na paidalom sa home quarantine. Kung magsige ini, magdugang nga magdugang, maabot ang adlaw nga mga pasyente ka kadto daw, wala na sang matipan. Nga wala na doktor, wala na nurses, medical staff, urot na. Nalatnan sang COVID-19. O na ginasiling ko bala, kung magpadayon ini, kag iguon ang mga frontliner, sos dako nga problema sang syudad sa Bacolod. Galapta, gadamo, imbes nga magsarurot ang COVID-19, nagadamo nga nagadamo. Kung anong kabangdanan, wala pa man matunan. Ang ato na naibalan, nga ginadilian ka maglagaw para hindi ka matapikan kagaw. Pipila man lang ang salawayon kag tigaulo. Nga padayon nagalagaw, nga wala pismas kag iban pa. Pero, ang hindi maintindihan, gadamo ang ginaigo sang kagaw. Kabudlay pagdaan sini nga manti, hindi natin makita ang kagaw. Ang kaaway mo, hindi kitaon. May na kon New People's Army kag ang militar gaaway, kay kitaon ang piyak kag piyak. Makakuber ka, kung targeton ka, iniya kung igoon ka kagaw, wala kagid. Kung lipoton niya ka, wala kagid mahimo, hindi sa kitaon mo. Amo ini, anda ko nga problema. Kag, hindi lang regional hospital. Ang posible inigo, pila pagid ka mga pribado nga hospital, ang posible inigo man sining Cagao. Amo nang daw ginakulbaan kita. Kung magpadayon ini siya, amo nang siling ko, nagligad nga mga sinimana, kon padayon nga igoon ang aton mga frontliner, maabot ang adlaw, wala na sang maatipan kung magdagsa pagid ang Cagao nga COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting